Ombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta. Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat,
nga magpatyag sang kamingaw ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kuna mo, dira ka nagaobra sa balay ni Mamerto Samson. Kag kun hapon, diri ka nagapaligad sang imutiyon sa pagbantay sa mga lalaki nga nagapaligo diri sa lagun. Pagkatapos, mahalin ka lang nga wala magpasalamat sa ila. Wala bala sang bisan sino nga nagatudlo sa imo sang maayo nga pamatasan? Kag ikaw, wala ba sa nagatudlo sa imo? Nga malain ang mangharas ng isa ka babayi? Isa inakasala? Haras? Anong haras? Isa gali ka harassment ang magsukot sang bayad sa serbisyo ko sa imo? Nagsala ka? Wala ako nagapanilag sa imo. Natabuan lang nga ato ako didto sang nagapaligo ka. Hindi ako bastos para magbuhat sina. Ikaw ang bastos. Hindi ka gentleman. Kag ikaw isa ka babae nga pasaway. Ang panapton mo nga ginasuksok, maayo klase. Apang ang nagasuksok, bastos, kag wala sang batasan. Kag ikaw nga maayos ang batasan. Nga nagapanago ka kag nagapaayaw sang tanaw sa lalaki nga hublas. Wala ko sang labot kung ano man ang ginapaminsar mo sa akon. Dira ka na. Hindi ka magsako. Wala ka pa makabayad. Buy, iyong kamot ko. Buyan eh. Matumba ako. Ay! Oh, hindi. Natumba siya. Kag naghayang-hayang siya sa tubang ko. Ang iya panapton. Nagbukas hasta sa ihawak. Wala ka gintuod sang batasan. Bastos! Ginbuyan mo ako dayon? Kani nga natumba ako? Well, patas na kita. Bisan paano nakabayad ka na sang utang mo. Apang sa liwat, hindi ka magbuhat sina. Palayo yung lagon nga ina. Bangod kun hindi, may malain nga matabo sa imo. Dira ka na. Mabangon ako. Nagsun ko siya. Hoy! Madali lang! Sino ka? Bastos! Wala na siya. Nadula siya sang hinali sa kakahuyan. Sinuayan siya. Ay, mapauli na lang gani ko Ay, makahuluya. Nagapaminsar siya nga nagabantay ako sa iya. Apang sino siya? Nga didto siya nagapaligo sa lagun nga ato. Ay, mapauli na lang gani ako Maayo lang. Kay wala ko mabuyan ang sketch nga ini. Kamusta ka, Tita Virgie? Oy, Ruben? Wala ako makahibalo nga makadto ka diri. Naidlaw ako si Muta. Kani, naisipan ko nga magduaw sa imo. Kuna mo, salamat. Ang matuod, natingala ako kung nga ang nakalusot ka sang hinali. Pero, nakita ko nga daw sa kapoy ka.
Agmayo pa siguro. Magsulod ka anay sa kwarto mo. Adlaw-adlaw ko ginatinluan ina. Tugod na kahibalo ako. Nga hindi lang mahibalaan malusot ka diri sa balay. O sige na. Maglakat ka na. Mag-ilis ka anay. Kay mamerienda kita. Oo, Tita Virgie. Wala makibalo si Tita Virgie. May lain akong natuyo sa pagkadto dire. Hindi ko malimtan ang babae nga to. Nagsilang siya nga mabalik siya sa dako nga balay. Ang balay ni Mamerto Samson. Ang tag-iyas ang kilala nga factory sa mga matahom nga enamel. Kag mga gamit sang balay. Mangod ang ila disenyo. Maayo nga pagkaobra. Kag sunod sa babae nga to. Didto siya mapuli. Anak siya bala ni Mamerto Samson? O kung isa lang kakabulig dira? Kag nakita kong may dala siya nga papel kag lapis. May mga sketches nga na-drawing dito. Kag hindi ako magpati, nga isa lang siya kakabulig. May ambisyon siya nga mangin isa ka artist. Kinahanglan nga makahibalo ako sina. Ano karon ang imo nga negosyo, Ruben? Iho? Amo man gihapon, Tita Virgie. Nagbukas ako sang balaligyan sa mga artist diri sa haton. Kag madamo ako sang koleksyon nga himo sa mga lamharon kag talented nga mga artist diri. Kag bisan paano, makaginansya man ako. Kag lang ko'y bulig sa mga pintor nga nagasugod pa lang. Pero sa karon, nagaplano ako nga mag-display sa mga matahom nga mga dekorasyon. Pareho sa mga florera, mga banga nga matahom, kaga maayo nga pagkadibuho. Kaga sarang ko ma-display. Kaupod sang balaligyan ko sang paintings. Maayo man ina, Ruben. Maayo ina. Kag nabatian ko nga ang pinakamaayo nga dibuho kag mga dekorasyon makita lang sa Samson Factory. Amo man nang nabatian ko, Tita Virgie. Kaga nagaplano gani ako nga makikita kay Mr. Samson. Malapit lang diri ang factory ni Mr. Samson. Ara lang sa Barangay Vista. Katuan ko na, Tita Virgie. Kag siguro, mangin masami ako nga makaduaw diri sa imo. Kag amoy nang gusto ko nga matabo, iho. Luyag ko nga makita ka pirmi. Tungod, nagakabulog ang akon kahidlaw sa imo tiyo nga napatay na. Babae ng Tita Virgie. Kaysa madason, dalon ko ikaw sa akong galeri para nga makita mo man ato. Kaga masugiran mo ako sang iban nga nagakadapat ko nga buhaton. Okay. Pero, labay lang akon, iho. Nga wala ka pa magpangasawa. Ayhan, wala ko pa makitang babae nga para sa akon, Tita Virgie. Kung makakita na ko, ikaw ang una nga makahibalo sina Tita Virgie. Hindi madulas sa akong kaisipan ng babae nga to. Anak gid bala siya ni Mamerto Samson. Makaibalogid ako sina.
kung makakadto ako dito. Oh, kanugon. Kanugon nga wala ko ginpamangkot kung sino ang iyang ngalan. Kaina pa nga nagahuragok si Mamerto sa akong tupad. Apang ako, hindi makatulog. Ginauhaw ang akon kasing-kasing sa kaimon. Masami na lang nga nagapanawag diri si Remar. Apang hindi akong iya ginatawgan, kundi si Alona. Ang dumdum ko, sa akon siya may gusto. Apang si Alona gali ang tuyo niya. Oh, hindi mahimo. Akon ka lang, Remar. Akon ka lang. Ay, mabangon ako. Tanawon kong akon hitsura sa espeho. Aring espeho. Matahom ako. Ang akon mga mata sunok kay Remar, nagahampal. Ang akon lawas, amo man gihapon. Kag matahom ang malaba ko nga buhok. Daw sa bulan nga nagaidlak, kung maagyan inisang silak sang adlaw. Matahom ka Ramona. Apang, samtang nagalikad ang inadlaw, nagadugang man ang katahom ni Alona. Kag hindi ako magpasugot nga mangin karibal ko siya kay Remar. Sa subong, nakita ko nga siya ang ginahandom ni Remar nga makita kung magkadto siya diri sa balay. Kag hindi ko mapasugtan ina. Hindi kid. Apang kinahanglan, madula si Alona nga hindi makahibalo si Mamerto sang matuod nga rason. Tanawain ang bana ko. Mataas pang iyat tiyan sang sa iya ulo. Nangilad ako bisan magtulok man lang sa iya. Magding, Ano inaday Ramona? luyag ko nga ang lutuon mo karon nga sudan, among adobo. Lechon kawali, kag inasal nga baboy. Baboy man inatananday Ramona. Nakaibalo ako nga ginadilian sang doktor nga magkaon sang tambok nga pagkaon si Tuto Mamerto. Amo inang gusto ko, tungod paborito ni Aina. Kag isa pa, hindi ako maluyag nga magniwang siya eh. Bangod lang nga amo inang ginsiling sang doktor. Ati, oo Oo, day Ramona. Sige na. Magsugod ka na sa pagdiga mo, ha? Kay mamahaw siya karon kung magbugtaw na siya. Ati, oo, day Ramona. Ay, nagano-ano man tuya si day Ramona man? Pulos matambok nga pagkaon ang ipakaon niya kay Tuto Mamerto. Ay, ano? Patyon niya sang amat-amat ang iyabana? Ano ba lang dala mo kay Ina Ramona? Jutay na lang nabilin mo nga stock sang bino, Mamerto.
Amo gani nga ginbaklan ko ikaw. Mayan man ko na mo sina. Kinahanglan nga makainom ako sa bino. Kay kung hindi, nagalayan ang pamatsyag ko. Madamo ang ginbakal ko. Para nga may imnon kamo sang imo mga bisita. Nga maluyag mag-order sang aton ginabaligi ang mga porselana nga mga gamit. Kago gali mamerto. May hambal ako sa imo. Ano ina? Parte ini kay Alona. Parte sa aton mabuot nga anak. Day Aluna, may bisita ka, day. Si Remar. Chay, silingon mo nga may ginkadtuan ako. Kag hindi ako magpauli dayon. Ate, sige day Pero diin ka matiner? Diri lang sa idalom? Oo, Chay. Diri lang ako sa idalom, Hulaton ko na lang nga magpauli siya. Kag amo ang pagsaka sa ibabaw. Ate, huo day Makailinit nga tao ini si Raymore. Hindi makahangop. Nga nagalikaw ako sa iya. Abi niya kay gwapo siya. Kung naluyag man ako sa iya. Sino ay hanang lalaki nga gin-sketch ko dito sa lagun man? Naakig siya sa akon. Kag ako, akig man sa iya. Ang dumdum niya, nagapanilag ako sang hungod sa iya. Wala siya makahibalo. Nga wala ko paghungda ato. Apang maambong siya nga lalaki. Kagluyag ko nga mapinta ang laragway niya. Kanami nga daan sang background. Nagabungay ang mga bulak sa pangpang. Kag may mga pispis pa nga nagalupad sa panganod. Kanami siya tulokon samtang nagapaligo sa tubig. Kanugon. Kanugon nga wala ko siya makilala. Kanugon, gid. Huwag nang manumba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Micaela, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang